World-class quality. This time check is brought to you by Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mo nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Miyerkules nga presentation August 25, 2021. Kumusta ka mo mga suki namon na matag palamati sa kanginan diri sa Metro Bacolod, aga pa nagatulot talithi kita no kay ti kagabi medyo midnight no nagtupa ang manipis nga pag-ulan no sa amon area sa Patricia. I don't know sa inyo mga lugar sa palibot sa Metro Bacolod, same mani ang sitwasyon. Actually mga pag-ulan subong dala ini no sang localized thunderstorm, although ti may ginamonitor kita ang pag-asa ang Weather State Bureau nga weather disturbance, pero tikon may magtuhaw nga mga pag-ulan sa aton mga areas, localized thunderstorm na siya kung kaisa nagalawig sang tag-isa tub-tub duha ka oras. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kanginan nga nagasunod na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad ara man ang nagamonitor sa online paagi sa Facebook kag sumungban sa YouTube. Ginabuksan tanag karon nga aga ang aton sini nga comment section nga pwede nugid padalaan sang mensahe no sa YouTube bala may ara man sa Facebook no pwede kamo dira makapadala. Restasyon nga basahon ta ginagkaron ang inyo mga mensahe. Nanong pilang kamadalag ko nga balita nga aton talakayon karon nga aga. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa nasyonal, ang isa sa naglanog na balita right after, naging konfirmar ni Presidente Rodrigo Duterte. Ngayon siya ang magapapili bilang Vice Presidente sa pungsod Pilipinas sa maabot nga eleksyon. Galing way pa ko sa makita agin nga officially nga statement ni President Digong. Nakita ko lang din nga may arasang confirmation, ginambal nga gusto nyo ged at imapapili ko bangod sa akon plano kag handom nga padayunon ang akon krusada kag kampanya. Number 1, illegal drugs. Number 2, padayunon kong pag-away kontra korupsyon kag madamo pa. Well, ilang taon taniha, kabay pa, hindi pagbawion ha. Ang next question, since nga nagailapit kita sa filings ng COC, kung madayon gidman ang plano ni President Digong nga magpapili bilang Vice President sa pungsod Pilipinas this coming election, ano matabo man, kaya nagatayada man ang bata niya, madayon ginayan ang Duterte tandem. Anong matabo sa iban nga mga nagatayada man nga magpapili sa national position? Ting iban nagtag na sing ilang mga reaksyon, siling Tito Soto, okay lang na. Hindi man na magka-apekto, gapon sa desisyon ko iya. Senador Manny Pacquiao, ay pa nagkabati kita sa huni niya. No? Si Ping Lacson, siling niya, okay lang na. Bastang kausa para sa pumuluyo, why gid kontra na, why gid problema. Pero lang tawon ta because basi gulpiada lang, may mga update naman kag magambal si President Digong, kun lang to iya, no? Reaksyon ko lang to kay ubrag isla pamilit.
Wag takabalo, kabay pa, way na laban-laban, bawi-bawi. Aksyon Hotline. May mga inisyal man nga listahan sa pagka-senador, naging pagwa, na, nga mangin ka-upod ni President Rodrigo Roa Duterte sa iya sining slate, no? Pero tiyang pamangkot rin sino ang magpresidente sa ila. Aksyon Hotline. Na kandidato ang bata niya o madayon ayhan nga si Senador Bongo o tiyangwa sina Go Duterte. Aksyon Hotline. Alas 8:14 na nanupagin ang pila ka madalag ko nga balita actually sa nasyonal amo manigapon ang or aning the update kati ginaktuhan sa kamera siling ko okay manimong party sa nuisance candidate sa totoo lang may aragin man pero hindi man damo nga magkandidato nga kung tiyempo eleksyon nagapapili sa pagka-presidente or in the highest position sa gobyerno nga una bes makita mo ng iban hindi kanya tadlong ganing utok nila mo. Aksyon Hotline. Mayara ganing ka-file nga do hindi gidustob lang dalagan sang utok nila ti ma-file iya presidente. Ti subong sa Kamara gin-approve na ang dako nga multa kung in kaso no ngayon ni sila magpadayon kag ikaw mangin nuisance candidate. Aksyon Hotline. Ay, galing kay siling kung una ito ng mga nuisance candidate, hindi gani kapasar ang kamara sa political dynasty nga kasuguan sa nuisance siya doon kadasig man. Baktuan man ang galing nila. Aksyon Hotline. Sa lokal na nung pilang kamadalag ko nga balita nga atong tutukan, diri kita iho kay talking about palangabuyan, balayran, amoning kausa kag krusada at masami. Now, ang latest update, kagabi na interview sa Aksyon firing line, si LTO head sa Bacolod. Actually, nakabaton mo lang sila. Sining instruction coming from LTO Regional Office, ngagin hold in abeyance sang DOTR ang implementation no sang ginatawag nga Motor Vehicle Inspection System, MVIS. Ang mga sentro nga ginatagan, like for example, Bacolod City, kundi Bacolod City, may ara nag-iisanon nga lugar di, or nag-iisanon nga ginatagan authority kag permit sang DOTR, sang gobyerno, nga sila lang iya ang pwede nga makapatigayon sang motor vehicle inspection process antes ka magagkanto sa LTO. So, ang gwa nagligad, antes pa maning desisyon, hindi kaya pwede halimbawa, magpa-smoke emission testing or magkanto sa emission testing centers. Kaya hindi man sila ginakilala mo or why sila ginatagan authority. So, sulit-sulit magyapon kay aside from emission testing, kanugon, kaya siguro ang process kundi kanto ka sa emission testing center. Ang Bacolod City, pwede ka na mo emission testing center. Di after sina, dalon mo ng record mo, dito kang i-process sa LTO. Aksyon Hotline. Pero bagod sang gin-order, nga sa primero gindihon ini sa drawing board, sang DOTR, tisiling yan, dahil lang pwede ka na mo aksidente, damo sa magkaso nga nagaluluntad dis Pilipinas nga aksidente. Ang roadworthiness isa sang concern nila, which is also good intention. Tigaling sa uli, oy, dali lang, pwede naman niya, dugang naman gagastuhanan, tiara, may mga reklamo, hindi lamang sektor sa mga driver sa pribado kag pampubliko nga masalakyan, kundi damo nga claimor sa public, kay tinugang nga kagalastuhanan, ara kita sa tiyempo sa pandemic. Aksyon Hotline. So, are, bayara at least sang desisyon, i-hold anay, day lang, yan mo reklamo, i-hold anay. Igukwintahon gali si Secretary Tugani, may plano man, nga magpapili isa palabuton nga eleksyon, tisiling ko do karong nisang mobya, do hindi ni hustong ginimo iya kung mag-amuni. Aksyon Hotline. Piling mo, nagsikat kang nagbatiyo ng ngalan niya, pero ang purpose ang ginduso iya ti makahalit sa publiko. O, ibaloon ta na. Kay nagligad, may ara pa to sang
plano nga magpatigayon sang public hearing, committee conference, si Councilor Dindo Ramos, ambot ko nakatapos na to kay kahapon, why kita duty. And then, kung bala na may schedule, pagagdayunon pa to kay ti amo na ning desisyon, may hold in abeyance sa anay, hindi anay pagsigyon ang implementation. Aksyon Hotline. Istoryahan na karon nugay-nugay diri sa aton sining nga pagpangalagad kag ang update sa delivery of vaccine kanamo sa nag-alabot kahapon, no? Pero by the way, nakita ko bala ang parte sa latest nga update, no? Ining nga parte sa FDA o kon na ang pagatag na gid sang green light sa Pfizer nga COVID-19 vaccine nga no gin-approve na gid ya, no? Kag ang ginapaabot ini nga sa ulihi may ara sang matabo, no? Sa ulihi may ara sa matabo nga mangin available ni nga vaccine, not only the government kundi ang vaccine ni mangin available sa market. Pwede mo na mabakal sa butika, do amo na siya. Tiladawon ta niya kay siling ko basi perti magmahal ni, no? Pero Pfizer ang ginmuno diri. I-check na lang na karon ang dugang nga mga detalye. Pero kahapon, sa nasiling ko na damo, no, sang additional COVID-19 vaccine nga nag-abot diri sa Negros and Bacolod. Kumusta? Nga sige pa subong pili ang public? Ang publiko, sige pa bla subong ang ila pili sa vaccine nga luyag nila itublok sa lawas nila. Tol, hindi mo ni makontrol ya. Hindi mo ni mapunggan ang tao kung magpili siya kaugalingon niya o kung magpili siya sa vaccine nga dra siya may kumpiyansa. No? Bisa na mo kay dokar ang tao kung magpangalagag siya kang magpili isang vaccine nga gusto iya mo itublok si mo. Di kinamatarong kag choice na isang tao mo. Kag pila pagig karon update sa local politika, ang politika daw mo ning nagainit-init. Since nga, kung lang taon naton, mga less than 2 months na lang no? Or mga 2 months na lang nabilin and then filing na sang COC. August, September, pagka-October ang filing sang COC. Damo, gini ang may baluanta kung ano matuod. Di kay, like for example, subong may naguluwa, naging nga mga ako nagkabaton ko sang picture nga ara nagkaparehistro na, like for example si Attorney John Orula, no, nagka-transfer na Salvador Benedicto mo ng balita ho. Ti ang damo nagapamangkot kon bala ini si Attorney John Orula kung tuod gin man nga may plano siya nga magpapili sa mataas nga posisyon, tinaligad may naggruwa nga huring-huring nga ti uray man siya kuno plano. Uy, tinano iniiya. Kung mag-amon nga sitwasyon nga nag-transfer to siya. Kag may ara nakita kag kopya nga ara ang ngalan niya kag tatapos na gani ko nung ERB hearing mo. Pakarunan ta na, no, diri sa aton sini nga pagpangalagad kay sa tuntod lang hindi ta na ni ma-deny nga basta ganing eleksyon amo na ni ang paborito nga mino, no, sang publiko sa Bacolod City. Subong contest imo sang duha ka grupo kundi noted naman nga ang may plano nga magpapili sa palabuton nga eleksyon si Albi Benitez may plano mag-mayor sa Bacolod, di mo? Pero galing damo pa nga proseso kay kuno may mga kung mag-file sa COC ni may mga himuon pagatikang kontra na siya. At ilang tawon ta na kay kabalo ka samtang nagilapit ang eleksyon ni ay damo pa nga mga changes makita ta, no? Kag damo pa ni mag-abot nga mga sitwasyon for Bacolod City and Negros Occidental. Pero sa province, ang balita sa province to grabe no, kay gin-confirm ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ang tandem nila ni Governor Lacson sige na no. Ang problema o galing kung uptanay ang ila sining tandem
May mga areas kapin pagid sa 50th Street kung ano hindi mapunggan gid kuno do masigi-sige gid ang inkwentrohanay nila da. No, damo gid kuno mga mayors da nga mga pag-un man ang kontranlas palabuton nga eleksyon. Aksyon Hotline. Ay sadya ni ti kabalo ka amo ning mamudlay. Man sa politika ya, why niya ginambal nga kung ano man ang ginsudlan mo nga partido, the political party, ang vision, ang ila sining mission, ang ila loyalty, kung kaisa nagatapos niya, depende na sa posisyon, kag depende na siya sa interest, na sang tagsak kandidato, dra na siya magapauli. Kung hinali gani nga daw, hindi magmungguan ang interest ng mga kandidato, laban-laban sa ariglo, kag waay inkwentro. Aksyon Hotline. Ang makaluluoy ni halimbawa sa bahin sang kuan niya na ariglos la, no? Sa bahin sang top posisyon na ariglos la, pero sa lokal yaho, pero sa mga banwa kay syudad dito sige-sige ay kalay. Aksyon Hotline. Ano may mo mabis naman. Pero antes sinadri ko anayo kay parte sa motor vehicle inspection system. Nagligad to tani may conference pa, may committee conference si Councilor Dindo. Ti ano ni kay sus damo claymore katawo ay ang DOTR guro may nagnugid to niya siya nagreklamo to taga Bacolod do. Oh, ay ginatras ba nila. Ginhold inabiyan sa implementation sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Ti umpisa sa mga daw pwede nakamungkad to sa may emission testing center daw. Nga iban, hindi lang dira sa Bread Couport. Joining us this morning is Ma'am Beth Catalbas of Vivacda. No, Ma'am Beth, how are you? Kumusta ka na? Mayo man sir ata. Man sir ay moda ang tagapamati. Ang kagabi bala na interview ni Aksyon Bayan si Sir Reuben Tampos and he confirmed. Ko kagabi. Oo, nabatian mo ban gali kag in a way, think confirm may ara sang mando nga dapat i-hold anay ng order ni kinudamo nga reklamo. O tisiling ko pwede malanggali mambit ni nga pamatian anay ko may claymore antes tani implement ni. Anong reaksyon mo kay ginhold ni nabiyan si Nikuno? Ati matis na mati man si Tugadi kay kabalog siya dagan sa nga daan senador si Art. Kami na yung nga daan makampanya hindi sa butuhon. Ay, So, kay ginhold ni nabiyan siya subong mag-campaign manager ka? Sino? Ikaw? Hindi ko na siya yan. Hindi na siya sa transport yan, negative din na siya. Ay, hindi na siya. So, pero sa inyo, dako maning update. Actually, ang committee conference ni Councilor Dindo, I understand do kayo piya matigayo, no? Sa Friday na daw, may pabalo ko sang sekretarya yang sa Friday. May conference sa transport. So, daw na, karon kay Kwan, basta hindi naman dayon. Amo na ang isa tani nga i-check naton sa iya kung balanda yun nun yung pani kay kabalo ko nga hindi nila pagsigisigihon ni mamo kapin pagid nga may negative reaction and nakita nila nga ang taga Bacolod nagpagwa na sa mga sentimento nga nagakontras ini siling ko do hindi gini madayon guro hindi na ipag-ibalik kurong implementation sini. Amo man gani nang why na lang ko gani ani sa gaywakal kay ba nabatian ko pa nga ako payak mo nung kami puno ni GC ang nagduso nga nagduso nga makwan gid kuno nga ikwan ang suportahan namon ang kani ang NBIC. Iway kami to Sir Art. Iway kami nga nagsilingan nagpirma kami nga masuporta nga ikwan diri sa Bacolod. Inimbita lang kami ito yan ni Sir Abang para nga makita man bala ang ilang pasilidad. Kay hindi man tanan maimbitar kay ito social distancing. Din kuwan lang kami anay mga opisyal. Mga presidente, mga nito. Kung nagpirma kami ito yan, attendance ito yan, kaya di siyempre, yung papamahaw ka mo da. Hindi na nila karong kwaon ang expenses da kundi amo ng attendance. Kaya kasi din nagsuporta ya Sir Art. At least pa yun, galing ka naglaro ni
Kay pag-opening sinagali, pagpakita sa mga kuan, ni ginimbitar ka mo, nagkanto ka mo Tito Jesse, ano ba? Hindi man to opening, kundi daw Ginpakita nangayo lang lang sila din. bala audience para nga, ano ni, nga makampanya, ibuligan namon din nga mapabalo man sa iban. Okay. Iwan man itong ma-reach out, budlay na yung reach out. Ano, kung magluwas nga ikuan nila, mapabalo siya sa radyo. Aha. Kag isa sa to ganing nabudlayan ko kay kalayo pa. Kag okay man kay Okay. pues na ang sa ila na niya ang ila da nga kon niya. Kundra kasi ila magpa-smoke emission, uy ka na sang inspection. Kag ara da sa mga ang balayran mo da sa LTO magparesto ka daw damo madula. So why tayo nagsiling nagsuporta gid kami kundi may sample to gani nga gin smoke emission daw 3 ka sa lakyan libre gani to ya. Okay. Pero ang ako man to punto kay GC nga sir daw sa akon pa lang ang inyong precision ni daw budlayan gid ang operator mo daw stick to out. Okay. So, nagambal man siya nga hindi mambita ng ang amon man lang ni number 1 nga kuan ng smoke emission. Kung may diferensya ang iban mo da nga suga ano ni, pwede na yan naton nga kuan nga mabalik o na bayad. So, ang anong diferensya kay lang pero makaparehistro ka basta kapasar ka sa smoke emission. Okay. So, why man to daw hindi man kuan kay ang kwanto nga kaya ang hindi daw magkadto ay man kaso galing mo iman takabalo nga pagkadason sa to isang Ugos 6 nag-declare na yung memorandum circular niya yung DOTR kag LTO sa nasyonal naging pauntat to ang iban ng mga smoke emission hindi to ya why kami to ya kabalo nga amo nang matabo. Actually, obviously why man sila gambal ka untat kamuda galing ang problema. Hindi sila yawa sila authority. In short of saying, why man sila gipadalaan notice nga muna. Pero, obviously, ang tuyo, why na sila function manok babi karong kay emission testing mo, kundi center mo, kundi hindi na pwede. Amo to man nga, hindi mang maniragid ang mga private ni sagwa, kay mga tracking ihatag sila. Okay. So, ang problema lang natin sa art, kay pati insurance ang ginareklamo sa Manila itong nga nagnirali, nga pati insurance, patay sila kay may insurance man ng MBIC. So, siling ko gani, sa uli, siling ko, kabay pa ini, since yung ginhold in abeyance, ang isa pagiging tao ko, ma'am, amo niyo, kundi ang implementation, sini, subong i-check ang roadworthiness. Tilang tawon da alin sa prino mo, pakadto sa mga suga mo da, mga parts ang imo sa lakyan nga kadamo na da sang gina-check nila. Siling ko base nga mga inihatagan lang balas ang authority, kag kilalahon lang sa DOTR, nga among may permit, siling ko base pati mga pisas tanan sa uli, dira na lang naibaligya. Daw sa amo, daw Debla? Siling ko ba, kaluluoy ni ang iban, kaya ilang, ang isa lang di galing gwasin ni kung ikaw lang ginatagan authority, may permit, at dako habok kaling bulsa mo, hindi kita na ni pating gadget sa uli ni o kung gamiton nga mga parts, di sa imo na lang, mabaligya ka na lang sa center mo dahil. Pati LTO, ka mabutang man sila kung ma-request man sila nga mabutang to empleyado sa LTO para nga dito ka na lang paristo. Kundi daw ano na lang nagkaroon ng pulos ng LTO kung kwaon pagid nila. So ang problema gani kaya mo ring nakita ko kaluluoy actually ang LTO ang opisina ni Sir Ruben tampo sa tutuod lang di kita imo balik kay mo sa square one ma'am di kay mo siling ko kita yang mabalik kay mo sa pang-download sa system balik kaya sa uno ya kami man namo na gani akaloy ilakuan man guro sa at nga may man namati guro si Tugade kay guro isa man guro kinabalansan niya na sigyada kay sumakulod to kana mo butante nga anto no ka kontra si mo to ay ako giguro dayon mauna tindog ti subong do no olompawan ka na mula na nga nakundi gusto magsagay ko ba kay niya may delta sila ka na olompawan ka na do ma-support ka na kay Tugade kay hold na biyan siya. Ay, hindi, Ay, hindi. Usapan ng sala, yung sa pati pag sa LTE para bingo.
Okay. Mo na gani nga ara dito nagsulat gani ko kay Duterte. Naming programa mo. Pero ang tao mo sa dalong mga kurap kag mga Hindi na siya magpati. Hindi na siya magpati si President Digong sa mga muabo na nag-claim. Kita mo pati pero kuha. Gani, nakatawag ko sir at nakasulat ko to. Ginaksyonan to ya. May ginaksyonan dito ya kay padala dayon di sa Okay. kuan ni Diluga ang nagbulo sa director. So nakakuan man sila kay dito kami nagasuportas programa mo pero may nagabutong sa imo mga tao sa dalong. Okay. So anyway, amo gani na ang number 1 nga kurap sa ila listahan. So ato nga ang nasyonal mo nang naekag may mga witi-witi bala di ito may mo may memorandum circular. Siyempre ano man ang imuon dahil siya campus kay order rin sa Manila. wain na siya memo da hindi tani pagpasulo na may LTO sa lokal ni. Pag sila nga ni Digo nga marali sa LTO ay kuya nag-attend sa presko niya kay ang kandako sang gindulig ni sa campus sa mga operator kag sa mga tag-iyan ni nga kung pwede pa lang gani madakpan nga way restro ina tagaan niya gani kwan di tayo nga discount para i-process lang. Okay. So, kakita, man siya lang na nakita, kuya nga na sa LTO, nga gabulig sa Tigado, kung pwede palang ma-discount ang penalty nga kadag ko. Daw matyagan ko si mo yan daw ang suportahan mo sa palabuton ng eleksyon si Sir Robin Tampos. Mayo pa. Lagaan mo gano'n. Sige. Ma'am Beth, anyway, i-check ko lang ni kay Councilor Dindo kung na yun yung pa ni ang committee conference niya begin set. Okay, since nga may ara na order, no? Nga i-hold in abiyan sanay. Ma'am Beth, halong kagig permis. Salamat kisa time. Thank you, man, sir. Good morning. Aksyon Hotline. Lantawon ta niya si Councilor Dindo Ramos, hindi pa available ang line niya. Parang may baluan ta. Kung wala na nung plano, sini dayon nun ang committee conference. Pero kung ako dayon nun na lang ni, no, ang committee conference, para makahimo sang konkreto gid no nga communication man later ang city government of Bacolod para nga ti mapamatian ang tanan nga stakeholder kag at least sa national government mapadala ang stand no sang city o pod sa nagkalain-lain nga mga sektor nga affected sining motor vehicle inspection system nga ginpatuman sang DOTR. Aksyon Hotline. Ang good news nga kung sadto tidra nagahinaraguyon kakadto sa Bredco Port umpisa subong adlaw pwede na kamo makapasmok emission testing sa bahin sa mga emission testing center sa palibot sang syudad. Klaro? Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. It's nap time, Chucky time with Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station to this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko ito kadamo ko dito at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so kadamo bisa natamo dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato yung responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, tirador, para sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV, magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan,
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the Is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Oy, preparar ang inyo sining nga mga cellphone, mahatag naman kita premyo karon nga aga, na? Sa nagapadayon nga SAP sa ARB. Extended ang amon sining nga promo bilang papasalamat sa inyo padayon ng pagsakdag sa Aksyon Radio Bacolod. Ara na kami sa ika-52 katuig nga pagpangalagad nga pagserbisyo sa inyo nga amon mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Oy, pilanay ka mga mensahe while nga gina-dial naton ang number. Basta gani magtawag sabtan nyo gid ba o 500 pesos tumataginting ang nagahulat sa inyo. Aksyon Hotline. Ma'am Vanessa Mayo, siling nga happy weekend. Good evening, Action Art, monitoring and listening here in our dining room from the Mayo's home of United States of America. Thank you, thank you. Tapos ng vacation, Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, man. Monitor man siya. Si Alex Montesa, siling nga good morning kay Ma'am Star Mayo kag Doc Matt Mayo. Jinky Dialagdon upod sa puwersa sang ARB. Salamat. Iba Gradas Baterna, siling nga good morning. Baterna family, La Castellana, Barangay Yubo, araban sa Crossing Valle, La Granja, Pait sa La Carlota, Panukoy kag Bacolod. Damo sila pamilya. Action Hotline. Joros Lava Diaz. Joros Lava Diaz ni siya. Ay, gali. Ipa-check ta ni Bisa Patrol. Sige lang, no? Thank you, gid, ha. Arlene Cabrillos, good morning, Action Art, monitor lang ko di always, ha. Greet ko lang, family, ako, Cabrillos, Hawod, sa Hacienda, Guba, Purok, Dulunan, Barangay Central, Maaw, Bago City. Way pagin kasabat, basi makasabat siya, doon siya silang ko. Arat na? Okay na? Sige. Sa Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500
pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos, may-ari na kita diri mapalaron. Kabay pa makasabat sa gilayon ha. Hello, good morning. Hello, good morning, Aksyon Art. Ba, kumpleto dayon ba? Si Ma'am Maricar Miravalles ini. Taga Barangay Villamonte. Din ka sa Villamonte, ma'am? Sa First Road, Villamonte, sir. Sa First Road. Sige ba? Ati, mayugid nga pag bugtaw sini nga aga, kadibuhin na si imo. Kadi ikaw ginang nagabutan namos kanamos ang entry, di ba? Ba? Ma'am, isa lang pamangkot ko sa imo. Gapamati ikit sa Aksyon Radio. Ayo, bala, Sir Art. Ay, boting. Basta sa gabi. Hasta sa gabi ka monitor ka. Oo, kay Eric magbanwa. Aba, monitor gid sa kay Aksyon Eric magbanwa. Sige Anyway, hindi na kuya maghatag pasang. Hindi na ko mamangkot sa imo kay halos sa ulado mo naman gali Ma'am. Oo, sa ulado ko na. Kita mo na si Elray Dotilios. Sino, sir? Si Aksyon Elray Dotilios. Kita mo na sa personal, why pa? Why pa? Ati, kadto lang diya. Si Felix Campanyero lang ko. Si Felix Campanyero. Campanyero duro. Kaya danay na sila sa bana ko. Tingala ko man. Ati, sige. Anyway, Ma'am Maricar, congratulations sa imo. Okay lang hatagan ta ka 500? Okay, may kaya kumani ka bang. Sige, congratulations sa imo, Ma'am Maricar. Hulaton mo lang ang pagpadala namon sang text sa imo kung paano mo i-claim para makita mo ng sender kag ma-claim mo imo premyo. Okay lang? Okay, Sige, salamat, kid. Congratulations, Ma'am Maricar. Salamat. Good morning. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo, salamat sa pagsagi. Simple lang, basta nga monitor ka lang pagtawag sa Aksyon Radio Bacolod. Why na sinduro pa nga kabudlayan niya. No? May ara ka dayon sang batunon nga premyo pagsabat mo. Okay? Sige. Si Aksyon Alvin, i-check anay bi Aksyon doors. Kay actually nakabaton mo ko diyo. May nagpadala di sa live ta. Sang report ni i-check natin kung anong sitwasyon dira sa buong Aksyon Alvin kay standby si Legay Villares at Chibar. Monitor kami live. Si Ramon and Lucia Chibar, Santalok, Bago City. Si Nobby Magapan. Mayong aga Aksyon Art, ari lang kami gyapon monitor sa Barangay Pandanon DSB. Sa radio kami Merly Gonzaga, good morning man. Joy Mahilom, si Col. Ano Col ni man? Colonel ni, ano ni siya? Salvador Isparagusa, good morning. Police Retired Edgar Ignacio Isparagusa. Okay. Sige. Regards sa kay Sarah. Rochelle Fulgencio Susana. Monitor lang kami ni Barangay Pandanon DSB. Ma'am Jean Oy si Sir, good morning. Salamat Noel Zambales. Paray may aga. Kumusta ang puro KBS? Modugay nagigwa. Why nakakadto na sa lugar? Si Ana Sinuro Dirita din tabo man si Digong palaban tunaw. Ay, kalain laban sa tunaw. Hindi Laos. Good morning. Aksyon Art, ari kami gyapon ni Nana Isabel, ga monitor Victoria City.
Aran siya Aksyon Albania, no? I-check tabing patrol. Patrol reports. Kay ang Hall of Justice, kuno may ara naman bomb threat na Aksyon Alvin? Ayo, sir, action na art, sir. Thank you, sir. Action na art lang kita diri sa tubang mismo sang Hall of Justice. It's because ginahambal kaga alleged nga may bomb threat, no? So, Okay. kung ang pila ka mga empleyado, kaga iban nga mga tao ang ari na sa sagwa mismo aksyon na art sa Hall of Justice sa sining nga tinion. Ari naman diri ang presensya sa mga kapulisan sa Idalom sa police station number 2 sa sining nga tinion gahulat kag ginahulat aksyon na art ang mga bamba expert kag ang iya sang EOD agud dito yang ma-checkyer ang sunod mismo action art sang Hall of Justice, no? Okay. So, siring na ang ibang diri ang mga empleyado. Kagiman pa nga may mga transaction, of course, no? Okay. Diri sa area sa Hall of Justice, ang aray sa Sagwa. Ang investigador sa police station number 2, ang ara sa nagsulod sa compound sa Hall of Justice. Pero halos tanan nga mga empleyado ang ara na sa Sagwa, no? Wala gid isang tao sa mismong main building. Kaya sa sininga tinion kay ang Bali ang pagtawag o kung paano ini nabal may ara sang caller nga nagpabalo may bomb threat to na pamahog gabi pagistawag. Correct action na art sa initial. Pero kay naara ng mga empleyado da Aksyon Alvin sulod. Yes, ari na diri action na art pero si may ibang diri po ang kutong tabi kay ang ibang diri action art kay ang investigador abi ara sa sulod pa. No problem, no problem. Art, no? Oo. Kasi sir, paano ninyo na baluan nga may bomb threat diri sa? Hindi ko alam, sir. Ha? Guardian siya action art, wagi siya ka balo. Amo na ang balsang guardian siya sa Hall of Justice. Oo, guardian siya sa Hall of Justice. Pero ang mga tao nga ara sa gwada nga hinuulat pa. Damo tao daw nga may schedule of hearing ni Gurong Iban may mga transaksyon. Oo, sa ginpadala tada nga mga pictures action na art halos ang tao arigid sa sagwa, no? Only ang mga kapulisan ang kagwardya ang ara gid lamang sa sulod sining Hall of Justice action na art. As mga tuwa kita sa pinaka-latest pagidiriya sa investigasyon man sa mga kapulisan sa Idalom sa police station number 2 sa aton sining pagpanumbalik action na art. Sige, Next, in a way. Area sa Hall of Justice, with aksyon na Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Run. Aksyon Hotline. Salamat kinda Patrol, Aksyon Alvin Graba, balikan lang siya karonda kung ano ang update sini party sa bomb threat, no? At may nagtawag, ang nag-inform das taga Hall of Justice, ambot ko na anong the way nga ginabal nila, di siyempre kung may bomb threat, kung di kinpahog sila nga may bomba dahil. Aksyon Hotline. Jana Costa, Monitor Man, Jose Froilan. Good morning. Salamat. Alex Montesa. Sige, kano orita bro, good morning dira sa taga Moises Padilla. Ben Nads. Siling niya, uy, kabati kung ikaw mismo nag-promote emission motor vehicle ko, no? Pag-open, sige, daw hindi ko, why ko ideya sina. Humalumina, Raymar Hicano Haliasgo. Monitor lang kami din sa sityo Lupa. Salamat, Gid. La Castiliana, tamyaw lang dayon family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, Kagtapayan. Jose Froilan, depensa siling nga mambeta. Juna Basia Orais. Dan Josana, good morning, watching from Cebu. Athea Kim Eriman, si Piper Parsley, niya Aksyon Art, tani maghusisang iltiyo kung anong kabangdanan sa aksidente sa traffic, kay hindi sa salakyan ng diferensya, kundi sa driver, nga ras-aras, kag hubog, waay, disiplina. Aksyon Hotline. Angela Gayondato Castillo. Okay? So, ang ginambal din ni Sir Piper Parsley, dakong posibilidad nga sa mga aksidente, human error, kag hindi of course, no? May diferensya sa lakyan. Lizel Cordovania, pro sportist, gina siya pertin, gina ang promote.
Nano to? Sige, Ma'am Beth guro to. RJ, mira, no na agravante, monitoring ini Maymaylan, Lipong, Aksyon na monitor kami Ilmalosok, Pulidario, Retired Major Patin, Natural ba, monitor ba? Rowena Castillo de la Cruz, sa Purok Masagana, Jerry Constantino Bulanon. Sige, ang iban karon naman, dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Minsan, iniisip Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire pa ito my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility
as a broadcaster. No? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidlo, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig ka nga Jack balaan virador aral na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kaginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binailuanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buong silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan,
Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaroon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay kasi-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalit nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subuong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa ini ang DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod, nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Ayos ang tiyempo galing limitado gido. Pasensya gid mga kaaksyon. Ang update karon parti sa bomb threat dira sa may Hall of Justice sa report sa patrol. Bantayan nyo lang na sa Aksyon BBB program. Ang iba naman tupiko ay marabutan karon na lang na plus no i-check ko lang bikunano ang latest update karon sa kuning Iloilo sa meeting nila last time upod bala sa mga kwano sa mga leaders diri sa Region 6 ang Iloilo City Government do plano nila i-replicate o sundon ang ginimo sa city, especially nga tinagnubo ang cases naton diya no sa Bacolod City in the recent nga ginpagwa nga records. Tinano may mga nag-contact na sa kay City Adm ang o anong gin-share naton na dito sa ila kay ti kung pamatian naton daw good yang Bacolod City no mo na bi kung party pag-away kag approach sa COVID-19 ang pagambalanti same malang ni sila si Mel Feliciano retired man to ang nagabulig sa Region 6 nagligad di nga may mga ginbago sa system nga mo ning nabudlayan ng iban Iloilo Province and City Kaling kaway nag-good time no, sa aton sining nga pagpangalagad. Ari lang mabilin ko sa inyo ho. Dr. Alfreds,
Pasensya gid na way kumalabutan nga mga mensahe karon na lang palihog sa Aksyon BBB program, no? Kag ang mga development karon tay pakaronan ta ina, no? Basi may update man sa kay Councilor Dindo sa mga nagapamangkot baladi ko na anong matabo after sang ila sining may schedule sa nga hearing tigaling may order naman ay hold na biyan sa MBIC o Motor Vehicle Inspection system sa MBIC sa center, may iyon at least duso butong bla mo na gani nga antes tani maghimo desisyon kabay patani nga may consultation anay galing baliskad diya sa aton una iya ang karo sa Carabao. Ay berting style why not that time sa aton na pagpangalagad. Aksyon or Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!